Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. NBI Bacolod magabulig sa investigasyon sa kamatayon sa 15 anyos nga si Pearl Joy Galvez ang barangay Sumag. Pamilya kigimata sang biktima nagahinyo karon sang hustisya. Yaring report. Isa si Jana Portoza sa mga ginhagad sang iya pakaisa nga si Pearl Joy Galvez nga maglagaw para magkuha sa motorsiklo antes pa man siya na missing kag sang ulihi nasapwan nga patay sa tunga sang katubuhan sa barangay Kubay sa La Carlota City Miyerkules sang hapon. Nakapanugid ang biktima nga may tabuon siya pero suno kay Jana wala siya nakahibalo kung sinong lalaki nga kachat sang iya pakaisa antes pa man siya nga na missing sang Hulyo 29. Ang barko hindi ko magupod kay may upod ko pati mangod ko nga gamay. Kaya kung nagupod ko to, nadalahig kami. Kaya tatlo kami, pati si Michelle nga gadya mo. Sa pila ka adlaw, pila ka gabi nga pulawanay namon nga pangita siya na bala ng namon nga. Amulang na nadangtan niya nga napatay sa. Istorya ni Jana, makapila siya kabeses padamgo sang iya pakaisa antes nakita ng iya bangkay. Magkaupod sila nga nagabaligya sang saging sa kilid sang dalan malapit sa ila puluyan sa barangay Sumag. Pero naguntat anay obra si Pearl Joy sa pagsugod sang klase. Ang nadamguan ko sa sang isa kagabi nga may nagapangay bulig sa akon nga gasinggit sa nga dogin na butong sa pakadto sa katubuhan o kakampuhan. Panawagan karon sa mga himata ni Pearl Joy ang hustisya sa iya kamatayon. Sa pagpang-usisa sang Police Station 9 kag La Carlota City PNP, nagwa nga wala sang abduction nga natabo humalin sang na missing ang biktima. Ulihiman siya nga nakitaan nga gindulong sa iyang stepfather malapit sa eskwelahan. Ang iya stepfather nga nagupod man sadto sa pagpangita sa iya ang karon wala na sa Bacolod. Ang National Bureau Investigation Bacolod ang nagbulig na sa pagpang-usisa. Nag-recommend si NBI Bacolod Head Manuel Faire nga ipa-autopsy ang bangkay. Ni-request ko yung family na subject for autopsy para alam natin kung anong nangyari dun sa bata. O kung ni-rape ba siya bago pinatay o pinatay na lang ng gano'n. Ginkondena naman ni Mayor Albi Benitez ang nagluntad niya krimen kaya nagpasalig sang bulig agod mapalabot ang hustisya sa nalisdan nga pamilya. Ang alkalde ang nagpalabot na sang pag-unong sa kalisod sang pamilya Galvez. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.